Pinas pumasok ng corona. Mag-ingat tayong lahat dahil... Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad video. Kumusta ka mo tanan? I hope okay na ka mo. Yes, ari kita subong sa heightened alert because of the COVID-19 pandemic. Amo na niguro ang pinaka-dako nga pandemic in recent memory. So, amo na ang gakabalaka gid ang tanan. So, ang pamangkot, dapat gid bala kita magkabalaka? Well, yes, dapat man kita mag-worry, pero hindi kita dapat mag-panic. So, ang paagi lang gid nga hindi kita mag-panic is by knowing the facts. Ang problema, abi sa aton, mahilig kita pati-pati dayon sa mga na-post online, especially sa mga social media ta. Tamad pa kita mag-research or mag-verify sa mga information niya ini. So, natak-an na rin ako magbasa sa mga misinformation kag fake news ni sa mga social media naton. So, nag-decide ako na mag-ubra na lang sang video to share verified information sa inyo. Okay, so kay kalabanan na abi sa aton, tamad na mag-research kag magbasa-basa. Well, of course, katalakagi man kisa magbasa. I understand that. So, ang ginhimo ko, nag-collect na lang ako sang verified information from WHO, which is the World Health Organization, and CDC, or Centers for Disease Control and Prevention. So, amo ni mga agencies nga ginbasihan ko. Gusto ko lang i-emphasize nga hindi ako doktor. Wala man ako gaobra sa medical field or any healthcare agency. Ang ako lang gidya is sharing verified information. Of course, ang ayo mo ko bulig sa asawa ko, which is a medical technologist for 12 years. Nag-consult ko anay sa iya kung sakto man ang mga information na gina-share ko di sa inyo subong. Well, actually, pwede nyo na ni-skip ang video ngayon ka magdiretso na lang to sa website, no, sang WHO or CDC. Pero mas maayo naman lang nga tanawan nyo na lang ang video kay at least na concise ko na ang information nga i-share sa inyo. Malingaw pa kamo. So, let's start. Ano ang COVID-19? Ang COVID-19 ay isa ka infectious disease nga naghalin sa bag-o nga type sang coronavirus. Nag-upisa ini makilala sa Wuhan, China sang December 2019 pa. Sa Wuhan, China, nag-start ang una nga outbreak sang COVID-19. Ano ang simptomas sang COVID-19? Ang pinaka-common na simptomas ay ubo, hilanat, palangapoy sang kalawasan, kag kabudlay sang paginhawa. Ang iban, ginasipon, may runny nose, kasakit ang tutunlan, kag nagkapalamuson. In most cases, pwede gid ini masalan nga do common flu symptoms lang. So that's why nga dasig ni siya maglapta kay hindi sila aware nga COVID-19 na gali ang ginamatsyag nila. Ano gid bala ka delikado ini? Makamamatay bala ini nga sakit? So no, sa WHO, 80% sang malatnan sang COVID-19 pwede mag-ayo bisan wala na sang special hospital treatment. Bot silingon, 8 sa 10 katawo pwede mag-ayo sa COVID-19 bisan hindi na magpa-hospital. Bisan magpawayway na lang sa ila balay kag i-treat lang sang basic nursing care. However, isa sa 6 ka maapektuhan sang COVID-19 magasuffer gid sang severe na symptoms. Pareho sang sakit nga pag-ubo kag kabudlay sa paginhawa. Usually, ang mga tawo nga mag-suffer sang severe symptoms ay ang mga katigulangan or ang mga kauturan naton nga may mga pre-existing medical conditions. So kung bata ka pa kag generally healthy ka, hindi ka magkabalaka. Kay kung malat na gyud man, hindi ka gyud man mag-suffer sang mga severe nga symptoms. Nang based sa statistics, you're going to survive COVID-19. However, kung malatnan ka, magiging carrier ka sang virus. Kag dako ang posibilidad na makalaton ka man sa ibang nga tawo. Kag base makalaton ka pa sa mga katigulangan or ang mga tawo nga mahina ang resistensya. Ang problem sini is not you dying but the other people nga malatnan mo nga pwede mapatay. Halimbawa, malatnan ka,
okay ka lang ya, masurvive mo. Pero upod mo si lulo sa balay mo, si lulo mo tigulang na, di dakong posibilidad nga malatnan mo siya. Di kung malatnan mo siya, delikado niya para kay lolo mo. So, nga dapat kita mag-worry. Like I said, ang COVID-19 is makalalaton. Kung hindi kita maghalong, kag wala kita kapanilag sa aton nga mga behavior sa public, posible nga makalaton kita, kag kung magpanik kita, mas makapalala pa kita sang outbreak. Okay, so mainly, ang fokusan ta is dapat hindi kita malatnan para hindi man kita makalaton. Fortunately, suno sa data, manubo ang cases sa mga kabataan nga may COVID-19. So, less ang risk nila nga magka-COVID-19. And if ever malatnan sila sang COVID, hindi grabe ang mga simptomas nila. So, in short, COVID-19 is only dangerous sa mga tigulang. Suno sa early nga data, na measure na nila kung ano gid ka makalalaton ang COVID-19. Ang R0 nga ginatawag sa COVID-19 is 2.5. By the way, ang R0, this is the measurement nga ginagamit sa mga scientists, no, to know how infectious the disease. So 2.5 ang iya sang COVID-19. But silingon sina, kung may isa ka tawo nga infected sang COVID-19, makalaton siya 2.5 more persons. So in other words, kung may duwa ka tawo nga magka-COVID-19, makalaton sila 5 ka tawo. Okay, based ina sa early data ha, ang R0 level sang COVID-19 pwede pa na magnubo. Manubo ina because of quarantine, lockdown, containment, mga amo na bala nga ginahimo sa mga government or through proper precautions, no, nga himuon naton as a community. So kung mahimo ta na kag aware kita kag conscious kita sa mga hulag ta, maganubo ang R0 level sang COVID-19. So isa sa mga pinaka-importante nga datos nga dapat i-consider naton is ang mortality rate. Ang mortality rate sang COVID-19 based sa early data is around 3 to 4%. So bot silingon sina, sa shin katawo nga malatnan sang COVID-19, mga 3 gid ang pwede mapatay. So alarming na ina, no? Considerably alarming na. So sa mga tawo nga naghahambal nga daw flu lang ini, hindi gid ya. Kaya ang seasonal flu is only 0.1 to 0.2% ang iya mortality rate. Bot silingon, isa lang mapatay taga 1,000 nga infected sang flu. So nubo gid siya compared sa COVID-19. However, ang data nga ini is very early pa, no? Based lang ini sa mga current nga nakasulod nga reports. Ang true mortality rate sa COVID-19 pwede pa na mag-change. One major reason nga taas ang mortality rate sa COVID-19 is because nag-outbreak siya. So, ang kakatabo, nagpanik ang mga tao, damong kakalapnan, hindi dayon maarapalan sang mga hospitals ka mga frontliners naton nga magtatap sa mga pasyente. Ang ending, ang mga tao nga nagakilanlan gid sang proper medical attention, nagakapabayaan na lang. So amo na nga nagtaas ang mortality rate ya. As time goes by, mas nagatanda kita, mas nagasagad ang mga healthcare workers mas naganami ang system sang aton nga government, eventually manubo man ang mortality rate sang COVID-19 ngani. Okay. So paano ta hindi malatnan kag paano naman kita hindi makalaton? Para mas klaro intindihon anay naton kung ano gid ang COVID-19. So ang COVID-19 is caused by a type of coronavirus. So ang virus nga ini naga-attack sa aton respiratory system. Makalaton ang COVID-19 based sa droplet transmission. Bot silingon sini, ang virus nagatinir sa mga droplets. Mga laway, mga luha ta, mga mucus ta sa ilong, dira na da sila katinir sa mga respiratory droplets. So for example, kung mapangatsihan ka sang may COVID-19, right in your face gid, dako gid ang posibilidad nga malatnan ka. Kay ang droplets laban-laban makasulod gid sa mga entry points sang imo nga itsura, para sang baba mo, ilong mo kag mata mo. So another common question, airborne bala ini? Strictly speaking, ang coronavirus nga ga-cause ang COVID-19 is hindi airborne. Pero pwede ka malatnan paagi sa droplets nga ara sa hangin. For example,
kung may ara tuod nag-ubo or nangatsi within your vicinity, pwede mo mahaklo ang droplets nga na expelya. In that sense, pwede mo mahambal airborne. So no, sa WHO, at least 3 feet away ka sa infected para hindi ka malatnan. But sa CDC, yung times 2 pagid, dapat 6 feet away ka pagid para safe ka sa COVID-19. Pero ang pinaka-common gid nga mode of transmission sang virus is ang aton nga hand-to-face behavior. Face touching bala nga ginatawag. Actually, laka-laka mo lang nagkakatabo nga mahatsihan kagid sa tsura mo, no? Sang infected nga tawo. Pero ang aton niya nga habit nga face touching, no? Mga mo ni kusok sang mata, pahimungit, no? Kalot sang baba. Very common ginaya, pero may ginagakatabo. So amo gina ang main cause nga aga kalatnan kita sa mga virus. For example, may isa ka tawo nga infected, nagkapot siya sa doorknob, tapos a few minutes later, ikaw naman yung nagbukas ang petahan, ginkaptan mo man tong doorknob. Tapos, ang kamot mo, kusok mo sa mata mo. That is a very high likelihood nga nalatnan ka sang COVID-19. So another question is, ano kadugay ang coronavirus nga makasurvive outside sa body sang host? So no, sa CDC, ang coronavirus makatenir around a few hours to a few days. So kung isipon, laba-laba no ang range gid no. So i-consider ta na lang lawig pa ang kagaw na makatinir sa mga surfaces like handrails, doorknobs, gripo, sa mga kutsara, sa ano. Consider mo na lang nga kung hindi sila disinfected, pwede gina sila matiniran sang kagaw. One way gid nga para hindi kamalatnan is to disinfect these surfaces, no? Using basic household cleaning solutions lang. Tapos of course, ang pinaka-importante is hand washing. Amo ginayang pinaka gina-recommend sang WHO kag CDC. Hand wash ka, no? Before touching your face, or at least kung wala sang available nga pwede hugasan ng kamot, disinfect mong kamot mo sang 60% alcohol at least. So another question, kinahanglan gid bala magsuksok mask para hindi ka malatnan? Well, ang mask makabulig man nga hindi ka malatnan para hindi mo mahaklo ang mga airborne droplets. Pero like I said, rare lang nakakatabo ang mga airborne droplets. Mas importante nga ang magamit sang mask is ang nalatnan na sang COVID-19 or ang tawo nga gaubo-ubo, ang tawo nga nagapangatsi, mas maayo nga sila na ang magamit na sang mask. Mas effective pa nga ang tawo nga may COVID-19 ang may mask kag ang 5 ka tawo sa palibot wala mask kesa sa ang tawo nga may COVID-19 wala siya mask kag ang 5 ka tawo sa palibot may mask. Mas dako pang chances na makalaton man siya gyapon. Kung isa ka sa 5 ka tawo, although hindi mo mahaklo ang airborne droplets nga pwede i-expel, pwede nga ang pagpangatsi ang droplets matinil sa bayo mo, sa kamot mo. Ang ending gyapon, may dako gyapon nga window of opportunity ang virus nga makasulod sa imo. So amo na importante nga hindi kita magdinalok, hindi kita mag-hoard sang mask kay actually basi kinahanglan pa na sa iban nga tawo kag mas makabulig pa na sa imo kay basi gamiton pa na sang tawo nga may COVID. So kung may mask siya, maprotektahan niya pa ka. For example, kung nalatnan ka na sang COVID-19, makalaton ka bala bisan wala ka may ginabatsyag? Ang sabat oo. So no, sa WHO, 2 to 14 days ang incubation period sa COVID-19. So within that incubation period, pwede nga wala ka may ginabatsyag or very slight lang ang mga symptoms mo. So during that time, hambal sang WHO, pwede ka na makalaton. Pero kinanote man nila nga mas makalaton ka gidya kung active na katama ang mga simptomas nga ginabatsyag mo. Nagahambal man ang scientists ng WHO nga may mga tawo nga asymptomatic. But silingon, though slight lang yang mga ginabatsyag nila, though wala lang, abi nila wala sila COVID-19, pero pwede sila makalaton kay lagaw-lagaw lang sila sa komunidad. So anong dapat tahimuon kung tiyagan ta nalatnan na kita sang COVID-19? Well, una sa tanan, kaya isolate mo gid ana yung lawas mo. Tinir ka sa balay nyo, self-quarantine.
as much as possible, kung mahimo man lang, hindi ka magkadto sa mga public places. Ikawan mo gid ang mga public areas para less ang chances mo nga makalaton sa mga healthy paya nga tawo. Kung tiyagan mo nalatnan ka na, suksok ka sang face mask. Okay? For the reasons nga gin-mention ko kagina. Tapos, make sure mo gid nga mga ginatlapo mo sa mga sipon mo, sa ubo mo, sa bibig mo, dispose mo gid sang maayo. Hindi mo pagpanglapta-lapta kundi hindi lang. Pero kung isa ka sa mga rare cases nga maga-suffer din sa mga severe nga symptoms, make sure nga kontakon mo ng doktor mo or magpa-check up ka na gid sa ospital. Pero i-emphasize ko, liwaton ko gid, nga very rare lang gid katama mag-suffer ka sang severe symptoms kung young kag healthy ka pa. Kung do medyo gamay man lang nga hilanat kag hindi man gid grabe ang ginabatsyag mo, pawayway ka lang sa balay nyo. By the way, gusto ko i-mention sa mga tao nga nagapalagpat lang, no, naga-self-medicate, hindi madalas ang antibiotic ang COVID-19. Ang antibiotic para na ya sa bacterial infection. Ang COVID is a viral infection. So wala na pulos ang antibiotics. So ano kitabla ang number 1 nga way para hindi ka malatnan? So gina-advise gid sang WHO is ang paghugas ng kamot. Amo gid na yang number 1. Mas effective pa na kuno kaysa sa alcohol gani. Another question pa gid is ang COVID-19 makasurvive bala sa init nga lugar? Based sa data, gina-assume sa mga scientists nga ang coronavirus hindi siya ka-survive long sa mga mainit nga lugar. Hindi kita magsalig, no, sa amuning assumption. Kay ang virus nagalaton from person to person. Mabase man siya gyapon sa kadamuon sang tawo kag sa behavior sang community. Bisan ano pa na iya kainit sa lugar mo kung tanan kamo nagakinumustahanay kag nagahalukanay kung nagahag kag kung do wala lang kamo yalabot sang inyong mga behavior sa public, makalaton man gyapon kag pwede man gyapon maglapnag ang virus sa inyong nga lugar. Bisan nga init-init pa da kung amo nang inyo ginahimo, wala gyapon. Okay, so ano naman yung social distancing nga ginatawag? Ang social distancing is a behavior or a practice nga gina-recommend subong para hindi magsigi-sigi ang paglapta sang coronavirus. Both silingon with social distancing, likawanta na mga beso-beso, mga hug-hug, mga high-five, kag mga handshakes, likawanta na. Tapos, as much as possible, at least 3 feet away ka na sa mga tao. Kung mahimo mo man lang nga maghatag distance between another person, himuon mo na. So kung sa sinihan ka mo, gina-recommend gid na 1 seat apart ka mo. Tapos kung galinya ka mo, example sa escalator, dapat hatag ka gid sang distansya between sa imo kag sa next person. So, amo na ang social distancing. Pero ang pinagidya ka the best is pahimuyong ka na lang sa balay nyo. Kung wala ka man lang obra, kag wala ka man lang sa importante nga himuon, tinir ka na lang sa balay mo, kag i-quarantine mo ang lawas mo. So, I think that's it mga paps. Gintry ko gid address ang tanan ng mga common questions sa sit-down video nga ini, pati sa COVID-19. Hopefully, nakabulig ini sa inyo, kag nakabulig man klaro sa mga pamangkutanon nyo. So kung may mga extra pagid kamo nga gusto mabalaan, kag may mga pamangkutanon pagid kamo about COVID-19, visit lang kamo sa website sang WHO kag CDC. Sila ni ang mga reliable sources kid, no, sang coronavirus or COVID-19. Dito kamo search sa mga sabat sa mga pamangkot nyo. Hindi ka mo basta-basta magpati sa mga makita nyo nga post sa Facebook or sa kung din lang. I'm sure ibanda sakto man, pero mas importante gid nga i-verify nyo ang information. In fact, hindi ka mo magsalig sa mga ginapangwakal ko di. Double check nyo gid anay sa WHO kag sa CDC subong. Go! So, mga paps, stay informed. Maghalong gid ka mo perme. Be responsible. Kag don't panic because this too shall pass. Mas dahil may virus, may corona. Mag-ingat tayong lahat,